Isa ka construction worker patay matapos gintiro sang ginatudloan na live-in partner sa iya karelasyon sa Pavia, Iloilo. Motibo sang krimen, pagpangimon. Para sa dugang nga detalye, makaupod ta si Kim Salinas live sa Pavia, Iloilo. Kim? Jert, nagresulta sa kamatayon sang 35 anyos nga lalaki ang isa ka kaso sang komplikado nga sitwasyon o kon love triangle sa Banwa sang Pavia. Tungal ka kabalo ko anong relasyon nga na ginatag ni Juben sa kabataan. Hindi man sa material kundi sa insakto man nga laygay. Ini ang mensahe sang 39 anyos nga si Joylyn Padernal sa iya anay live-in partner kag amay sang tatlo sini ka kabataan nga amo ang nagtiro patay sa bago sini nga karelasyon nga si Joven Hob, 35 anyos, residente sang Barangay Sapal, San Lorenzo, Guimaras, sa isa ka parlor sa Puro 4, Pavia kahapon sang aga. Igo sa nawalang porson sang likod ang naagom sang biktima matapos ginlutang sa sospek gamit ang 12-gauge shotgun. Tuyo pa kuntani nga magbalagyo sang sospek si Arnold Viejo, 41 anyos, sang Barangay Cabugao Norte, Pavia, Iloilo. Apang ginpunggan ini sang iya pamilya. Laga nagwa ging kupang ko na. Amo nagwa si Tujuben yang ganyan nalo pa na. Amo ro tay nga parnalam ka parnuka na kag tumba nang. Pagsaysay ni Joylyn, Hulyo sa mga tuig pa sila nga nagbulagay ni Arnold, bangod ginasakit siya sini kag ang ilang mga kabataan. 14 katuig ang pag-updanay nila sang sospek. Nakilala ni Joylyn si Joven online kag nagkarelasyon ang tuwa. Apang gintago nila ini. Sabado sang nadiskubrihan sang sospek ang ilang relasyon sang nakitan sa niyang biktima sa sulod sang parlor ni Joylyn sang ini ang nagbisita. Kahapon, pasado alas 9 sang aga, nagkadto ang sospek sa parlor kung saan naabtan ang biktima. Wala naghuna-huna si Joylyn nga magluntad ang pagpaniro bangod daw maayo man ang pag-istoryahan ay sang duwa kahapon sang aga. May iba isa nga na. Wala, kay pagsulod jagin agdaya pagani si Job nga nyaga kar Job nyaga tanga muna sa. Apang suno kay Arnold, ginpaandaman na niya si Joven nga palayoan ang iya pamilya. Nagdepensa lang kuno ini sang iya kaugalingon. Hindi mo pag-ubo na akong pamilya kay imo may kabataan ka man. Muta ang bala. Hindi siya mapasugot. Dila sa may lababo. Tingin istorya ko siya. Tapos may naging kuha sa may lababo, kutsilyo siguro. Muto ang kubas iunahan ako lay bunon blaw. Itiniro ko na lang eh. Pagpangimon ang motibo nga ginasundan sa kabalisan sa krimen. May record man ko ng sospek sa pagpangguba sang bertahan sang salon subong nga tuig bangod sa pag-away nila ni Joylyn. Nakaresponde naman kami di sila sir sang June. Kay naglabo-labo na sila ginbuka ni suspect ang iyang glass ka pertahan. Preso na sa karon ang sospek sa Pavia Police Station. Jert, natala na pasakaan sang kaso nga murder with the use of an unlicensed firearm. Ang suspect was suno sa kapulisan. Nahulat na lang ang autopsy examination results sang biktima agod mangin mabulubugat ang kaso nga ipasaka sa piskalya. Jert? Kadamogin nga salamat sa detalye, Kapuso Kim Salinas.